Mga kapuso uko na baligyaanay sa sidewalk sa pila ka lugar sa Iloilo City ginpahanugutan na sang LGU. Pila ka sidewalk vendors nagpabutyag nga apektado sila sang wala pa matapos nga drainage project sa JM Basa Street City proper. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Amat-amat na nga nagasako ang pila ka mga Ilonggo nga nagapamakal sang ila pang regalo subong nga Paskwa. Ginpili isang iban nga magbakal sa mga sidewalk vendor bangod barato ang mga balaklod diri. Kasubong na lang sang balaligyaan sa Dalan JM Basa sa Iloilo City proper. Barato ng bibig. Ay, barato siya. Nakadali ko mo. Accessible lang siya balik. Dayon. Umpisa kahapon, Disyembre 18, ginpahanugutan sang Iloilo City LGU ang sidewalk vending sa pila ka lugar nga magalawig tubtob sa Disyembre 31. 83 ka sidewalk vendors ang nag-apply suno sa LGU sa mga designated areas sa pila ka kalye sa city proper. Molo, Haro Plaza, kag Mandurriao. Si Nanay Edith nagalaom nga maka-income sang dako sa pagbiligya sini agud may ipaskwa man sa iya pamilya. Gusto kinakay man makakita ko dako. Para may pangandanda man tapos yung paano lang. Hugot nga ginamonitor sang Iloilo City Public Order and Safety Management Office kung nagasunod ang mga vendors sa mga pagsulundan, kaangay sang husto nga takos ang ila pwesto, agud hindi makasablag sa dalan. Wala sang obstruction sa sidewalk nga may mga tao, may maagyan gid, dapat i-display ang ilang mga permit. Apektado naman ang pila ka vendor sa Dalan JM Basa sang nagapadayon nga drainage project sang DPWH ICDEO. Isang tao mabakal-bakal simo, hindi magbakal kay gutok. Tapos pagtulok sang amuni-amuni, ito na lang tayo kay kabudlay. Una naging pahayag ni Mayor Jerry Treñas nga daw kaangay nga wala nagadali ang DPWH ICDO sa pagtapos ng proyekto. Bangod makapila ka beses nga nagpangayos ang extension ng ahensya. Sa pagpakig-angaw sa news team sa spokesperson nga si Fema Guadalupe sang DPWH ICDO, may ginapreparar na kuno sila nga official letter kaangot sa pahayag sang alkalde. Kim Salinas, Western Visayas.